The world is set para sa isang makasaysayang yugto sa football. Mula sa host nations, United States, Canada at Mexico. Ihahatid namin sa inyo ang bawat goal, bawat sandali at bawat tagumpay. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Nagabante na ang defending champions ng Argentina sa round of 32 sa FIFA World Cup 2026 matapos ginlutos ang Austria sa score nga 2-0 sa group match nga nagtakop alas 3 sa buong kagahon Philippine time. Lunsay ang 38 anyos nga superstar kag-captain nga si Lionel Messi naka-goal para sa Argentine team. Duwa kadlaw lang antes sa iya ika-39 nga kadlawan. Managtason man ini nga hampang nga nagbutang kay Messi bilang top scorer sa World Cup history nga may 18 na ka-goals nga lapaw na kay Miroslav Klose ang Germany nga may 16 goals. Sa ikasam nga minuto sang hampang napaslawan nga maka-goals si Messi via penalty. Apang gilayon ini nga nagbawi antes matapos ang first half kag nahimo nga 1-0 ang score sa ika-38 nga minuto. Sa second half stoppage time pa kag nasundan sini ang iyang goal. Ini nga 8-time Ballon d'Or award winner ang mumanang naka-goal sang tatlo ka beses sa 3-0 wins ang reigning champion sa ila imbokada nga hampang sa group phase batok sa Algeria. Sunod nga tubangon sa Argentina ang Jordan sa Domingo, Hunyo 28, alas 10 aga oras sa Pilipinas. Magasambuwa naman ang Austria batok sa Algeria sa muman nga oras kag adlaw. Sa iban pang matches sa FIFA World Cup, temporaryo anay nga ginsuspend ang group match sa tungas ang France kag Iraq. Bangod sa balain nga tiempo, antes pa man ang hampang nga nagsugod las 5 kay nasang kagahon Philippine time. Yara na sa severe weather mode ang venue bangod sang magalumon nga tiempo kang pagpangilat. Bangod sini, may dugang 15 minutes nga delay sa pag-umpisa sa second half, magluwas sa regulation 15 minutes sa halftime. As of press time, ang French superstar nga si Kylian Mbappe. Sa press time, ang French superstar nga si Mbappe among nakascore sa 14th minute nga mong naghatag sa France ang 1-0 lead batok sa Iran. Ini katatlong nga goal ni Mbappe sa FIFA World Cup 2026 matapos ang brace sa kunduwa ka goal sa imbukada nga hampang kontra sa reigning African champions nga Senegal. At yan ang FIFA World Cup 2026 updates. Tumutok lamang sa Bombo Radio Philippines, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!